The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Maayong adlaw sa inyo nga tanan, mga abyan kag utot sa Ginoo. Nagalambot naman sa inyo sa siningation kining aton pinasahi nga programa sa kahanginan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Ang ini nga palatuntunan nahalad ini sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo sa tinutuyo nga magdugang aton ihibalo. Sagsubong man magtubo ang aton ipagtuo sa aton Ginoo kag manluwas nga amo sa Kristo Jesus. Diyan sa sulod sining 30 minutos, pakigupod kamo sa akon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, paagi sa aton palatuntunan, tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa Manugwali kapitulo 5, kag akon pagkabasa ng versikulo 1 tubtob 3 sa sining dinalan sa kasulatan. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa Manugwali kapitulo 5, 1 tubtob 3, bantayi ang imo tiil kung magkadto ka sa balay sa Diyos, kay ang pagpalapit sa pagpamati maayo pa sa paghatag sang halad sang mga buang-buang, kay wala sila makibalo nga sila nagahimo sing malaot. Dili ka magdaso-daso sang imo baba, kag ang imo tagipuson hindi magmadagnit sa pagmitlang sang bisan ano nga butang sa tubangan sa Dios. Kay ang Dios yara sa langit, kag ikaw sa duta. Busa magjutay ang imo mga pulong, kay ang damgo nagaabot sa kadam-an sang pangitanan, kag ang tingog sang buang-buang sa kadam-an sang mga pulong. Salamat gid ako sa Ginoo sa sininaman nga tion nga sa liwat ginbugay niya sa aton nga makapakigupod kita sa pagatuon kag sa pagpamalandong naton sa pulong sa Dios. Kag ang kalantahon nga aton bag-o gid lamang nga ginpamatian, kabay pa nga nakahatag man ato sing pag-aman sa aton subong sa pagsugatan naton sa aton Ginoo sa isa ka pinisay nga pamaagi paagi sa pagtuon naton sa iyabla ni pulong. Worthy of worship, amo yadto ang titulo sa kalantahon nga aton nga ginpamatian. Kag sa pagkamatod wala na sang iban pa nga takos sa aton ni pagsimba, pagdayaw, pagpasalamat, pagtuo, kundi ang aton lamang nga Ginoo. Kag nagapasalamat kita nga paagi sibla ni pulong aton pagid mahibaluan kung sino siya, ano ang iyang mga tinutuyo, kag subong man ang plano niya para sa imo kag para sa akon. Kag amo ining tinutuyo nga ginatun-an naton ang pulong sa Dios, agod nga aton pagid nga mahibaluan siya kag matuman naton ang mga butang nga iya gintudlo sa aton paagi sa bugay kag subong man sa kaalam niya. Sa siningation, padayunon naton ang aton nga pagtuon sa pulong sa Ginoo, kag ang topiko nga talakay naton subong worshiping the right God the right way. Kag ini napasad sa Manugwali, Ecclesiastes chapter 5 1 through 7. Kag aton na ini nga gintalakay sa mga nagliligad pagid nga mga broadcast naton. Kag padayunon lamang naton ang ining pagtuon naton sa pulong sa Ginoo. Now, ang isa ka butang diri nga makita naton among naghatag diri si Solomon sa aton sa mga prinsipyo sing mga pagtulunan kung paano naton parapitan ng aton nga Dios. Kay sa pulong sa Ginoo hindi lang gali iya nga pinagusto lang kita kung paano siya naton parapitan, paano siya naton pagasimbahon, kundi ang aton nga Ginoo pinasahi siya kay ang iya lamang nga pamaagi o kung ang patakaran ang iyaya pagabatunon kag iyaya nga pagatalupangdon. Gani ginsaysay niya ini sa iya bala ni pulong. Sa iban nga mga ginatawag naton reliyon, ang ilang pagsimba depende sa kung ano ang huyog sa tawo. Apang
Ang sa Biblia, dili niya naton makita nga naghatag ya sing mga specific commands ang Ginoo kung paano siya naton pagasimbahon. Sa daan ng katipan, ining kasulatan ni Moises sa Leviticus, mga maidid ina nga mga pagtulunan kung paano mga halad, ang mga piyesta, kag ang iban pagid nga mga pinasay nga mga okasyon nga dapat siya pagasimbahon kag kung paano siya pagasimbahon. Sa bago nga katipan, amo man ina. Sa Kapitulo 4, versikulo 24 sa 1, katawang sa ginambal dira sa Biblia sa aton, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Nga hindi na kita dira magadto, pero ako ni punto nga makita nga mo sini. Nga hindi lang kita makapinagusto sa pagsimba sa aton Diyos. May mga ginatudlo ang Biblia sa aton, kaya mo ini ginagamit sa Ginoo god mapayag niya iya kabubuton kag mga plano para sa aton. Ang iya bala ni pulong. Kag diri nalakip diri kung paano siya naton pagasimbahon. Kag sa silinga din nalan sa kasulatan, makita naton nga may mga prinsipyo diri, may mga pagtulunan diri nga ginbugna ang Dios pagi sa kay Solomon kung paano siya naton pagasimbahon. And we have here 3 movements or forms on how we should worship the Lord. Now, sa panahon ni Solomon, ang ilang pagsimba na sentro sa templo. Amoy ni nga ang pagambal diri ni Solomon sa aton, bantahi ang imo tiil kung magkadto ka sa balay sang Dios. Na wala ni nagapakita nga nagalagaw lang, no? O kung nagapaliwaliwa ka nga nakagadto katuya sa templo. Ang silingon sini, sampulong diri sa aton, nga when thou goest to the house of God. Ang silingon sini, nga naglakat ka sa pagsimba. Ang imo tuyo, hindi nga maglagaw-lagaw, hindi mag-sightseeing, kundi nga magsimbagid. Kag tungod sini, sa imo pagpalapit sa Ginoo, may mga butang ikaw nga dapat pagatalakayon. Kag ari diri nagsaysas sa aton sing mga tatlo diri ka mga buluhaton. Sa aton ni subong nga panag-on, ayan ang ginatudlo diri ni Solomon sa aton kung magpalapit kita sa aton iglesia sa adlaw sa Domingo agud sa pagsimba. Amo man ini mga prinsipyo diri. Ayan ang duog, ang lokasyon naglain, apang amo man Japon ang Diyos nga ginasimba. Ayan ang panag-on naglain, apang ang Diyos amo man Japon nga aton ginasimba. So amo ini ang mga prinsipyo diri nga makita naton. Una diri amo ang ginatawag naton pag-aman, preparation. Ato na ini nga natalakay. Kag ang gusto diri panghop ni Solomon sa aton, amo nga hindi kita magdali-dali sa pagpalapit sa Diyos. Kundi dapat nga iaman naton ang aton nga kaugalingon. We need to take time nga sa pagpalapit naton antes kita magpalapit sa iya, maaman na naton aton nga kaugalingon nga aton tagipusoon. Ayan, sa aton nga pagpalapit sa iya, sa aton panuna may maduduman kita nga mga sala nga dapat naton ituad. Ituad naton ina. Ayan, sa aton pag-aman, sa pagpalapit sa iya, may mga butang kita nga nadunduman nga mga pagpakamayon niya. Pasalamatan nato nina. Ayan, may mga butang kita nga nadumduman nga nagahatag sing kabugatan sa aton tigipuson. Sa pagpalapit naton sa iya, iaman naton aton kaugalingon pagi sa pagpanawag sang bulig sa kaluoy kag subong man bugay sa iya. That's why kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo makita naton gali, worship service doesn't start when prelude begins. Ang pagsimba nagasugod sa adlaw pagani nga Sabado sang gabi sa pag-aman naton. Ayan sa suksukon naton, ayan sang aton dira nga mga dalalon, mga preparahon naton nga mga pagkabutang.
makita naton kay ang pagsimba gali upod na dra ang pag-ama naton sa aton nga kaugalingon. Subong sa ilay nga panahon ginandaman nila ang ila nga mga tikang palapit sa templo sa Dios pasaka. Sa aton niya sa pagpalapit naton preparaw naton ang aton nga tagipuson. Now ikaduha diri nga makita naton, the second movement is participation. Ang pagpakigambit. Now duwa diri kabutang ang ginhambal ni Solomon sa aton sa pagpakigambit. Ang pakigambit sa ginatawag naton pagpamati. Participation in what? In hearing, listening. And then secondly here, participation, apang aton ini pagalanton sa ginatawag naton ikatatlo nga punto, practice in speaking, no? Ang pagpakighambal, ang paghambal. Amo ini ang ikatatlo diri nga bahin, no? Kag amo ini ang ginatawag naton practice. Now, so ari naton anaton preparation. Ikaduha, participation. Now, ano ining participation? Ang pagpakigupod naton sa iya sa pagsimba. Kaya kung lang taon niya naton sa pulong sa Ginoo, matutod gini nga pagsimba, nagapakigupod kita sa Dios. Mabatsagan naton ang iya presensya, kag ang Dios namuot sa aton nga ginahimo, sa atubangan niya. Amo ini ako naton nga naton sa pulong sa Ginoo, dra sa naunang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 31. Katahom sa laygay dira ni Pablo sa sining kamaturan na tuhoy sa ginatawag naton pagsimba. Ginhambal niya ang ini nga dinalan sa kasulatan sa aton. Gani, bisan nagakaon ka, o kung nagainom ka, o kung bisan ano ang imo ginahimo, himo ang tanan sa kaymayaan sang Dios. So kung aton nga naton, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. Now when we do things according to His purpose, plan, when we do things for His glory and for His honor, then that's worship. So anong butsilingon sinidri ni Pablo sa aton? Katulad sa ginhambal diri ni Solomon sa aton, sa tion gali nga nagahimo kita sa isa ka butang nga ginabatsyag naton ang presensya sa Ginoo, nga ginahimo naton ini sa ngalan sa aton Ginoo. Kag aton nga nakita nga ini nga butang nasapuan naton nga makahatag sing kalipay sa aton Ginoo, kag namuot ini siya. Ini gali pagsimba na. Ang mga kamatuoran diri nga makita naton, hindi na naton kinanglanon nga magsulod pa sa simbahan agud nga makasimba. Bisan diin kita kung ang aton ginahimo para sa kamayaan sa aton Ginoo, that's worship. Kaya matutud galing ang pagsimba, ikaw kag ang Dios nagaupod. Ikaw nga nagahimo, ang Dios nga nagatanaw, kag siya nahimaya, namuot, nalipay sa ginahimo nimo. That's worship. Amoy na matutod nga pagsimba. Now, sa siniya nga dinalan sa kasulatan, ari ang tao nagadto sa simbahan, nagadto sa templo, no? Agod sa pagsimba. Kaganong ginambal dra ni Solomon sa pagkari naton sa ilang tion, sa templo, sa aton nga panahon, sa simbahan, iama naton atong tigipusoon nga magpamati kita. Now, aring importante nga pulong diri. We should be more ready to hear than to give sacrifice of fools. Now, ano ang ginatawag naton pagsimba? Ang manang gintalakay naton sa naligad. Worship is not mechanical. It's not going through the motions. Worship is not superficial, not faking out the emotions. Worship is what? Is receiving God's revelation, which means to know God through His Word. Amo ni nga dapat pamati kita. Kaysa pagpamati naton,
Tuloan naton kung ano ang ginitudlo sa Ginoo sa imo kag sa akon. Kag aton ina nga mahimo kay amo ina ang ginatawag naton pagsimba. Gabal kita magpamati, kaya nagapamati kita sa ginawali sa aton nga mga manugpahalab sa aton mga pastor dra. Sa piya kabahin, pwede manigali nga nagabasa ikaw sa iya bala niya pulong. Nagapamati man ikaw. Amo nang bot silingon siya na diri. So, that's why kung aton gali lang taon, diri nato makita nga preaching is central to our worship. Kaya nga man, kung lang taon niya nato sa pulong sa Ginoo, biblical worship is our right response to the revelation of God. So, ibugna sang Dios sa aton. Kag kung ibugna sang Ginoo sa aton, ipahibalo sang Ginoo sa aton, maintindihan naton ini, ma-appreciate naton, kag dra ang aton nga response. Na importante ini. Kaya nga man, may posibilidad nga naintindihan naton, na-appreciate naton ang pulong sa Ginoo, pero sala ang aton nga response. Sala iya ang aton nga pagsapat sa ginpahayag sang Dios. Abot kon madumduman nyo pa ang isa kahari sa daan nga katipan nga amo ini ang ginhambal. Ambot kon may maduduman ka mong isa kahari sa daan nga katipan nga ginhambal ini ni Samuel sa iya. Ang ini nga mga pulungon. To obey is better than sacrifice. Yari karon ang pagtuman maayo pa sang sahalad, kag ang pagpamati sang sasapay sang mga karniro. Ano diri ang butang nga natabo? Naud ko lang taon naton, 1 Samuel chapter 15, makita naton nga naghambal ang Dios sa kay Haring Saul nga lakat ka kag gubata ang mga Amalekites. Laglaga sila ang tanan-tanan sa ila. Kag amo ini ang gimbugna sang Dios sa kay Haring Saul. Kag naintindihan ini ni Haring Saul. Gingubat niya, ginpamatay niya ang tanan-tanan. Luwas sa hari sang mga Amalekites. Kag ang mga matambok, kag mga maayo nga mga sapat, kaya ang plano ni Solomon nga amo ini ang iya nga ihalad sa Dios. Nga ang problema diri kay tamaan gid klaro nga laglagon ang tanan-tanan. Patsyon tanan-tanan. Pero maging bilin siya ang hari. Kaya masubo pa gid diri kay ang butang nga laglagon niya iya nga ginluwas kay iya nga ihalad sa aton nga Dios. Kag tungod sa ginhimo ni Haring Saul. Ini nga ginhimo ni Haring Saul, hindi gali ini. Tamaan ka gamay lang nga sala ang ginhimo ni Haring Saul. Kundi isa ini ka ginatawag naton sala nga gingamit niya pulong diri sa Biblia sa itong rebellion. Pagbato. Kay ang pagbato subong sang sala nga pagkababaylan. Kag ang pagkabatinggilan subong sang pagkadiwatahan kag mga terafim. Now, kung ang taon na ito na ininga dinanan sa kasulatan, katahom ko tani, kaya nagpahayag ang Diyos na insindihan ni Haring Saul. Apang masubo diri, kay simbahon niya ang Diyos, suno sa iyaya, nga pauna-una, suno sa iya kagustuhanan, kung paano niya simbahon ang Diyos. Kag ang Diyos nagabal hindi. Ang gusto ko pagsimba nga ginhambal ko sa imo kag sa mga katawan nimo. Kag tungod sini, ang baylo, amo ang korona ni Haring Saul. Sa sini mismo nga tion, nagtalikod ang Diyos sa kay Haring Saul bilang iya pinili nga hari sang iya nga mga katawan. Kasubo diri, kaya nga man, ang dako diri nga sala ni Saul among pagbato sa Dios.
paano diri napakita ni Samuel sa aton. Isa diri kabutang nga masapuan aton sa pulong sa Ginoo nga mo sini. Saul substituted his worship by disobeying the very command of God. Ginislan ni Haring Saul ang iya nga pagsimba nga tani sibo suno sa ginambal sa Dios, ang isla niya ini sa pagsimba nga suno sa iya nga kagustuhanan kag tungod sini isa ini kasala nga ginatog naton rebellion o kung pagbato sa Dios. That's why kung atong gililanton, there is no substitute in worshiping God. Wala sing anuman nga pwede naton mabaylo sa pag-alagad, sa pagsimba sa Dios. Kay ang iya nga pagsimba, ang iya nga pag-alagad nga batunon niya lamang ang iya nga ginaplano kag ginatuyo nga pag-alagad. Hindi pwede ang manibala no, may mga tao kay isa nga mo sini. Wala sa payan nga may mga immoral ako nga ginaobra, pero nagisimba man ko, naghatag man ko sa akon nga mga halad dira, dodamo pagani ang akon nga ginhatag nga offering ko para sa bilog nga simbahan, kaya ako di pinakadako o naghatag sa simbahan sang offering dira. So siguro batunon mo ko nagyapon sa Dios. Again, there is no substitute for worship. Immoral relationships, corrupt practices, dishonest gains. Hindi ta pwede magambal nga, bisan nagaobra ko sini, pero may ginaobra man ko nga maayo para sa Dios. Kasi nga ito paununa, nga ang Diyos may timbangan. Di ba? Nga, kung diin itong mabugat, tiya mo itong batunon sa Diyos. Kung malain ang babugat, hukman niya kita. Kung ang bugat dramayo, ano niya kita, batunon niya kita. Ang problema naton, kay ang talaksan sa Diyos, lain sa aton talaksan. Ang gusto sa Ginoo sa aton, ang pagtuman sa iya. Hindi ang aton gani nga mga halad. Kaya mas importante ang pagtuman, mas importante ang ara sa tigipuson, sang sa kamot naton, nga ginhatag naton, nga walay pagbago sa ginatog naton, aton nga tigipuson. That's so importante ini, nga makita naton subong. In coming to God, let us not only be prepared to come, but also we need to actively participate in listening to His Word, knowing it and appreciating it in order for us to have a proper response to it. Amo ini ang ginatudlo sa pulong sa Dios sa aton. Mga biyan, kagutod sa Ginoo, ang kamaturan din nga makita natong subong sa pulo sa Diyos nga masini. Biblical worship is a right response to the revelation of God. Dapat anay makasimba kita sa Ginoo sa insakto ka nagatigo kung may kapamati kita sa ginabugna niya, ginatudlo niya, ginasaysay sa aton pag-isip lang ito. So hindi lamang mo sina. Dapat galit niyang butang natin na sa aton nga mga binawatan. Ang mga butang natin nga natunan, ang butang nga mga napamanandungan naton, aton inagali nga himuon paagi sa bugay kag siya kaalam. Paagi sina, we can worship the right God, the right day. Sa madason naman yung broadcast natin, ining abyan, alagad sa kinan, Pastor Neil Vilches, the Lord bless you.